Sa number 6, isa ka teenager nakabunggo sa roadblock sa Banwasang Pulupandan, nagpalagas sa pulis. Gikan crossing Pulupandan kag padulong sa proper sang Banwang 18 anyos nga lalaki sakay sa iyang motorsiklo. Sa gulpi lang siya nagdasig padalagan kag nabunggo sa roadblock malapit sa Pulupandan PNP sa barangay Zone 4 Miyerkules sang gabi. Gintawag sang duty desk officer ang rider apang nagpalagyo ini. Ginlagas ang kapulisan ang rider kag na-intercept sa National Road sa barangay Patik apang liwat nga nagpalagyo. Rason nga ginblock sang kapulisan ang ialagyan sa kurbada nga bahin sang dalan kag dito natumba ang rider kag ang iyang motor. Sang gini-inspeksyon, wala sa may napakitaan nga driver's license ang rider kag kilala kay alias JP, 18 anyos sang barangay Sampinit sa Baguio City. Sunod sa kay Police Captain Ruel Piniero, hepe sang Pulupandan PNP, wala mahingagaw file via inquest ang kaso batok sa rider. Rason nga gin-release siya matapos mag-lapse ang 12 hours ng reglementary period sang iya nga detention. Ano nga case in case ipasaka, sir, sa Monday for regular filing? Ang ma'am ng disobedience, resisting arrest under Article 151 of the Revised Penal Code. Ano reason yung nga nag-evade arrest, sir? Nadlock sa kuno ma'am kay wise sa driver's license, then nakainom siya.